Sa good vibes sa Sagay City, mga pulis nagluwas sa isa ka teenager nga nagakalumos. Ang ini nga mga litrato sa Sagay City PNP nagapakita sang lugar kung sa diin natabo ang pagluwas sa kabuhi sang isa ka teenager. New Year's Day samtang nagapatrolya ang mga pulis sa baybayon sa Barangay Old Sagay nga Sunday Patrolman Reden Villarin, Patrolman Arnel Soldano kag Patrolman Jushane Clamiano may hinali na lang nga nagpangayo sang tabang bangod may persona nga nagakalumos. Wala sang pangduha-duha nga nagresponde ang natungdan nga mga pulis. Ilan na rescue gikan sa pagkalumos sa madalom na nga bahin sang baybay ang teenager. Sa post sang Nokpo Sagay City Police Station, gindayaw sa mga netizens ang maayo nga binuhatan sang mga pulis para masalbar ang teenager.